Kag sa Good Vibes, Jayco magabukas ang ilay ka 79th nga branch sa Pilipinas diri sa Bacolod buwas sa Valentine's Day. Kadungan sang pagbukas man sang North Block sa SM City, Bacolod. May report si Romeo Subaldo. Ari na liwat sa Bacolod City ang Jayco, gani hindi mo na kinahanglan magkanto sa ibang lugar para makabakal sang Jayco Donuts kag makatilaw sang ilang nga kape. Sini nga hapon, ginpatigayon ang blessings sang Jayco sa North Block sang SM City Bacolod nga ginupdan sang social media influencers. Ready na ang tanan nga crew para mag-serve sa mga Negrense. Ready naman ang mga all-time favorite donuts kag pastries ng Jayco nga freshly baked everyday. Ready naman ang freshly brewed signature coffee nila para sa coffee lovers. Popular ang Jayco Donuts bangod sang hindi tuman katamis nila nga donuts. Our products are freshly baked. As you can see from scratch, sa store talaga namin sila ginagawa. At the same time, yes, when you serve it fresh, of course, we make sure na warm siya. And of course, less sweet. I think, yeah, yun yung talagang dun kami kilala. Yes, and that's true. I'm a trainer and I know how they made, they make their donuts and I can tell talaga na kakaiba siya compared sa other brands na nakikita ko. Iniilay ka 79th nga branch sa Bilog nga Pilipinas. Halin sa Indonesia, nag-open ang Jayco sa Pilipinas sang first 6 nga stores sang 2012. Kag subong, liwat na naman ini nga nagbalik sa Negros kag this time sa SM City Bacolod na ang ilang location. Sa Philippines, dinala siya ni Sir Ausek, the president ng Jayco Donuts and Coffee. So, meron kami in-open na first 6 stores. The first one is the Jayco SM Mega Mall. So nag-open siya ng March 12, 2012. Diri ini located sa North Block sang SM City Bacolod nga maga-open man sa buwas nga adlaw Valentine's Day. Ang North Block ang bago nga building sang SM para sa dining kag wellness options. Romeo Subaldo para sa Digicast Negros.